Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Tama gid ka importante nga after sang swab test, ano man ang reason nga ginpa-swab ka, i-isolate mong self mo or i-isolate mong self mo. Una-una, kung gin-swab ka because you're a direct contact, no, sa positive nga pasyente, dapat mamunong ka gid na iya. Okay? Dapat mamunong ka gid na iya. I-isolate mo gid nanay ang imo nga self. Kay you have a contact with a positive patient, so pamunong ka gid na anay. Strict gid ng isolation mo. Okay? Because you're with a close contact. First layer ka man, okay? First layer ka man nga close contact, no? Dapat i-isolate mo gid ang self mo. Strict isolation. Okay? Kung second layer ka man, i-isolate mo, second layer mo lang kami medyo nag-contact asa naka-contact, i-isolate mo gyapon ang self mo. Okay? Until nga magwa ang result, no? So may ara kita, for example, ginaswab for the reason of screening. Okay? For the reason of screening, wala kaya naka-contact sang positibo, first layer ka man, second layer, hindi ka muna. In-swab kaya tungod sang screening lang bala. Wala ka man simptoma. For example, kag nag-screen ka lang kay nag-ubra ka sa isa ka mall, sa isa ka restaurant, ano lang bala ka mo, random swabbing, wala ka simptoma, pamunong ka man gyapon. Please, anay, until nga mag-abot ang result. Okay? Or, the more pa, nga mamunong ka, bisan wala ka nakakontak sa positive patient, kung symptomatic ka. Kung ang swab mo is not a screen, but a diagnostic to diagnose kay may manifestations ka nga respiratory, so gin-swab ka for diagnostic purposes para ma-confirm kung may COVID ka o kung ay pamunong ka gid, isolate gid yourself, please.